Sa number 3, Association of Chief Executives ang nagpasar sa resolusyon nga nagasuporta sa hagna para sa expanded Negros Island Region. Bago nga presidente nagasuporta sa kampanya kontra dengue kag para sa pagpabaskog pag sa kampanya para sa bakuna. May report si Barbara Mijares. Mismo sa swearing-in ceremony sang bag-o nga mga opisyales ang Negros Association of Chief Executives kin-turn over kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang Resolution No. 4 nga nagasaad sang suporta sa hagna para sa expanded Negros Island Region. Bagay nga ginapasalamatan ni Governor Lacson. Suno kay Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez nga bag-o nga presidente sang Negros Ace, hindi lamang isa ka executive order ang ila ginalauman kundi mapasar ang isa ka layi sa pagporma sang expanded NIR. Although we're here to support, of course, at the end of the day, sa Congress, sa Houses, sa Senate, and eventually, obviously, the President will hopefully sign. I think ginapush naman, not only an executive order, but for it to be a law. For our dream to have our own region here in Negros Island. So I thank the Negros Ace for coming up with this resolution. Isa ka higayon suno kay Benitez ang pag-isa sa mga alkalde sa idalom sang Negros Ace, ilabi na sa bahin sang pagpaambit sa mga best practices. Bilang pamuno, iya nga ginahaylo ang kaupod ng mga alkalde sa pagsuporta sang mas ginpabaskog pagid karon nga kampanya sa COVID vaccine. Kahapon lamang ginunsar ang Pinas Lakas campaign sang DOH sa tuyo nga maduso pagid ang booster shots sa sulod sang 100 days sa idalom sang Marcos administration. Wala labot sini, suportado man nila ang kampanya kontra dengue. Suno kay Benitez, yara sila sa likod sa mga ginatibo nga programa sang probinsya. We really need all the mayors in the province to rally behind the provincial agenda. So we would want better collaboration, better cooperation, and when we have this a proper communication channel with the provincial government, it would be much easier, no? Instead of we do our own thing, they do their own thing. Let's talk it out. Let's synergize. Karon magaupod na ang Bacolod sa Negros Ace. Suno kay Benitez, ginaabi-abi nila si Bacolod Mayor Alfredo Abelardo Benitez nga nagpasalig nga bayaran ang mga anay juice sang Bacolod. Pila man katuig nga wala makabuylog ang Bacolod. 20 katuig na nakaligat sang una gintukod ang Negros Ace sa pagpamuno sadto ni Governor Joseph Marañon.